Mapuso manginhanda ha sa posibilidad sa pag-ulan-ulan sa pila ka bahin sang Pilipinas. Suno sa PAGASA, nag-apekto ang Intertropical Convergence Zone sa Palawan kag sa Mindanao. Easterlies naman kag localized thunderstorms sa Metro Manila kag iban pa kabahin sang pungsod. Base naman sa rainfall forecast sa Metro Weather, localized thunderstorms ang mahimo nga maeksperiensyahan sa pinakabahin sang pungsod lakip na sa Visayas. May posibilidad man sa pag-ulan sa iban nga bahin sang pungsod kaupod na ang nasilangan nga bahin sang Mindanao. 44 degrees Celsius ang pinakamataas nga heat index Ukon init factor nga na-record sa PAGASA kahapon. Base naman sa datos sa PAGASA, buwas posible nga maglab-ot sa 42 degrees Celsius ang init factor sa Quezon City. Kagara sa 41 degrees Celsius naman sa Tugigaraw, Cagayan, kag 36 degrees Celsius naman sa Maasin sa may northern o southern Leyte.